Sa number 8, ginbuksan kainas ang aga ang COVID isolation facility sa siyudad sang Cadiz. Ang 32 million pesos nga isolation facility kagyara na hamtang sa tambi sang main nga building sang Cadiz District Hospital ang may 100 bed capacity. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nakit-an na sa publiko matapos makarecover gikan sa COVID-19, makabulig ang bag-o nga isolation facility sa pag-decongest sang main nga building sang ospital nga subong may 124 ka mga COVID patients. Ang main building may 93 bed capacity, gani sa kabilugan, mga 200 ang sara nga ma-accommodate sa amo nga COVID-designated hospital. Kung kinahanglan pagid, pwede man mabuksan sang probinsya bilang COVID-designated hospital ang Valladolid District Hospital kag bisan pa ang Valeriano Gatuslao Memorial Hospital sa Himamaylan. Nagapaandam ang gobernador sa publiko nga mild man ang virus karon pero ini ang labing makalalaton. Sa iya nga kaso, nagapati ang gobernador nga nakabulig ang pagbakuna sa iya, lakip na ang booster shot. This was our school for nursing when we had the partnership with UNESCO. So, but now we decided that this will be part of an expansion of the Cadiz District Hospital. Because, hopefully after COVID, we will be using these facilities for other cases, the normal cases. Our priority right now is for COVID-19.